Ginlimitahan sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang balor sang payouts ukon withdrawals sa kada adlaw. Suno sa Central Bank, mahimo lamang makakuha sang 500,000 pesos sa kada transaksyon. Ilabi na subong nga padayon ng imbestigasyon sa ginaalegar nga mga anomaliya sa flood control projects. Sa Circular No. 1218 Series of 2025 nga ginpaguwa ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Remolona Jr., ginmanduan ang Central Bank-supervised financial institutions nga mag-implementar sang enhanced due diligence sa dalagku nga value cash related payments kag mga transaksyon. Pahayag sang bangko, ang withdrawal nga nagalapaw sa ginset nga balor mahimo lamang himuon o kung ma-facilitate pagi sa check payment, fund transfer, direct credit to deposit accounts kag iban pa nga paagi sa digital payment platform sang BSFI. Ginmanduan man ang sang bangko kag iban pa nga supervised financial institutions nga ikonsideral o kung ikonsiderar ang alerts, red flags kag makaduluda nga mga indikasyon. Ini nga advisory ang ginpagwa sang Bangko Sentral ng Pilipinas kasunod sang anunsyo sang Anti-Money Laundering Council o kon AMLAC nga gin-freeze sang Court of Appeals ang 135 ka bank accounts kag 27 ka insurance policies nga naangot sa mga persona nga involved sa irregularidad sa flood control projects. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Sa latest nga reference rate, 57 pesos and 15 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 34 centavos sa Hong Kong dollar, 44 pesos and 51 centavos para sa Singapore dollar, 15 pesos and 21 centavos sa Saudi Real kag 67 pesos and 26 centavos baylo ina sang euro.